Iloilo City Compliance Team nagpatunga agud maresolba ang reklamo nga pagpangkudal sa duwa ka kaiping nga barangay sa syudad. Si Zen Kilantang nakatutok. Dismayado ang mga pumuluyo sa Barangay Alalasan, Lapuz matapos ng ginbutangan sang cyclone wire ni Sinikway Lapuz po ng Barangay Corazon Q ang boundary sang duha ka barangay. Masami ini nga ginaagyan sa mga pumuluyo kada adlaw. Tama ang all kay hindi kami kadali-dali sulod diri kung may sanakyan. In case kung may kami mga delivery na ang truck, dako, na hindi siya kabuylo, mayo magpasulod kung ano na ang ilang apudan. Suno kay Alalasan po ng Barangay Mariconsumpio, apektado sila sa lihok sang Sinikway, bangod hindi sila dali-dali nga makahulag, ilabi na kung may emerhensya. Kaginkatuan ko sa iya barangay hall nga ginhinyo, nga buksan niya na da, nga para na sa mga tao, tisiling nga hindi sa magbukas, tisiling ko kap, kundi kaya magbukas na kap, ang mga tao kung gusto man nila serhan. Sunod naman kay Ku, ini ang nangintikang nila sadto kontra COVID-19 para ma-monitor ang mga nagagawa kag nagasulod ng mga tao sa ila barangay, apang pwede naman ini mabuksan. Sang ulihin nagbutang man sang baral ang taga-Alalasan, kag ginkandado ini agud hindi naman dali makalabay ang mga taga Sinikway. Magluwas sa Sinikway, ginreklamo man sa mga residente sa Barangay Alalasan ang right of way nga nagakonekta sa ila kag sa punong Lapuz matapos ng ginbutangan ini sang grills. Di tama ka perwisyo eh. Kaya sipon mo, hindi ka kagi. Hindi lang ako, kundi ang pumuluyo sa Alalasan kag punong. Iti, pasalamat ko kay katuan ko ni Kapitan diri sa Alalasan nga para mabuksan eh. Ginako naman ni punong Barangay Tits Asturias sang punong Lapuz nga ginbutang nila ang grills sang tinalikdan nga tuig, bangod man sang pagkabalaka sa pagtaas ang COVID-19, apang ang Alalasan gid kuno ang nagpasara sang Dalan. Katuigan na, subong naman, gisiradhan na gid gani nila, way gani kami yang nagreklamo. Ang mga ang punong kuda gani nga pumuluyo, yan nagatakla sila gani, ano na lang sang hagdan. Kay mabudlay sila. Gilay naman nga ginkatuan sang compliance team ang mga natungdan kag ginareglo ang problema sa Dalan agud makalabay na ang mga residente sa pihak nga barangay. Upod Kirmal Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.